Mga puso, importante kag dumaan nga pagkabutang sa simbahan bida sa museum sang St. Augustine Parish sa Dumangas, Iloilo. Nakatutok Kim Salinas. '72 sang ginobra ang iningalingganay sa simbahan sang St. Augustine Catholic Parish sa Dumangas, Iloilo. Makaduwa ini ka beses sigin kayo bangod ng guba. Magluwas nga ginagamit ini sa pagpabalo sa mga tao nga may misa. Ginagamit man ini kung may aktibidades kag kung may kalamidad. Nagaserve man kuno ini santo nga pagpaandam. Amo ning naga-warning ang ningganay nga ini sa mga tawo nga maghanda o kung magpalagyo to keep them safe. Ang Dumangas na una gina-atake sang mga other non-Christian groups. Ini ang isa lang sa madamo nga dumaan nga gamit sa museo nga may dako nga bahin sa maragtas sang parokya. Bida man diri ang naguba nga baptismal font kung sa riin ginbunyagan ang mga kilalang nga personalidad sa banwa sang Dumangas. Mga vestments sang pari kag sagrado nga vessels kaangay sang chalice. Tuig 2021 sa ginsugudan tukod ang museo kadungan sang 500 years of Christianity sang simbahang Katolika. Gintukod ini nga museum para nga pag makasulod sila dito sa Holy Door, makalagaw-lagaw sila diri kag para maka ano man nga kung ano din ang history sang banwa sang Dumangas kag paano gintukod ini nga parokya. Sang nagligad lang nga semana, liwat igin plastar ang museo. Gindugang diri ang koleksyon sa mga krus ng isa ka parokyano halin sa mga simbahan sa pungsod kag sa bilog nga kalibutan. Gindugang man ang painting sang tuigan nga koronasyon sa imahen ni Nuestra Señora de la Candelaria. Ang ini nga museum will not only become a place of display sa mga material nga mga butang sa simbahan, but most especially this will bring us to the rootedness sang sining pagpanglakaton sa sining simbahan kag parokya labi na gid sa pagtuo. Nakabig sa mga parokyano nga dako nga bulig sa ila pagpanglakaton ang museo. Nakabulig ini siya sa maayo, especially sa amon nga faith, pasang mga parishioners, ma-embrace pagid namon ang amon nga parish through the history. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.